Pilipinan, no? Kay hindi na sa kaagwanta sang pangurakot diri sa aton sa bahin sang panggobyerno sa Pilipinas. Check nito, isa sa mga anti-corruption act kuan man naton, no? Anti-corruption group, no? Ang task force kasanag. Kung anong komento man sa din Mr. John Chong, no? Sa bahin sa Siningin Duso. Pero ti lawyer na gito yan ang kambal niya. Way na tsansa, no? Nga makuan ina, no? Nga pasar, no? Ang ina nga kasuguan, no? So ti naiyaguro pakitang tao na lang. No? So di masubo man, no? Kag masakit nga batyagon nga amo niya ang aton yang naging sistema diri sang kuan ano sang aton nga pungsod. No, maluoy kita sa aton nga pungsod. Sige be, no? So anyway, sa bakotoran sina naton way gid na asang kuan, no? Way gid asang problema ni kutani. Galing kay ti kung sa ano naman sa pagfile na isang kaso, grabe mga na-influensya to sa mga elected officials ta, abi mo? Ha? Grabe ang influensya sa mga elected officials ta. Astos ang millions of pesos, masarangan nila yung ibayad mo. Masarangan nila yung ibayad, no? Sa bahin sang korte, no? Sa ombudsman, sa Court of Appeals, no? Sa Supreme Court, sa Sandigan Bayan. Pero nakakatabo labot sa Sandigan Bayan ngani kaso ng plunder, no? Makagwa pa, no? Gapapili liwat gadaog pa. Ari isa sa mga corruption drive group man nato, no? Ang mga kausa sa corruption bla. No, ang task force kasanag, no? So diri gid na nag-originate sa Bacolod City. Sir John Chong, sir, good morning. Dr. John, good morning. Yes, sir. Good morning, sir. Ponsto. Sa tanan ng mga listeners ng Bombo Radio nationwide, may agagin, sir. Yes, sir. No, so sir, siguro rin po sa Matagalog data sa introduction. So ano pong sa tingin po ninyo itong pinasa na House Bill 121 ni Representative Kaimer Olaso? So, corruption, Death Penalty for Corruption Act in all elected, appointed, or members ng executive, legislative, judicial branches, PNP and NFP na makonvict sa graft, no, malversation of public funds and plunder, Dr. Chan. Yes, sir. Well, in fact, nabasa natin yung proposed bill, sir, at nasyak tayo, no? In fact, yun sana, no? Maganda yung kung magkatotoo, no? Ako, sangayon ako dyan, sir, kasi may proseso naman. At sa oras na magkatotoo yan, at maging bill na yan, napakaganda yan, no? Ganda yan, tamang-tama yan, ganyang bill para at least matakot at ang mga gumagawa ng mga kalukuhan sa pera ng bayan ay magdalawang isip, no? Magdalawang isip. Kasi ang pagkakalan ko ngayon, sir, parang walang takot yung mga elected at appointed official natin na maggagawa ng kalukuhan sa pundo ng bayan. Oo. So, anyway, ang kaluluoy sa Sir John, no? Ang mga experience sa kapigaduhon subong, no? Nabla, every year we have a budget nga ginapasar through GAA, no? Kag pag dulong sa mga basic services sa mga pumuluyo naton, pero doon ni ginaton ya ma-fulfill, no? Ang needs sa aton sa mga pumuluyong Pilipinhon. So ang corruption isa gini sa mga problema, pila na conversation ang naglabay, no? Sir John? Yes, sir, no, exactly, no. Pag sila natuod ka presidente, no, ang nag-agi. Well, in fact, ang task force na sana since 2009, no, 4 na ka-presidente ang naglabay. Ang isa sa itong mula sa DBM, no, aragya po, no, hindi ma-impact, no? Hindi ma-neutralize ang problema sa corruption. Ako, sir, kung ako pamangko to, no, with my own opinion, no, this is my opinion, no? Ako nakita ko number one during election, eh. Ang aton mga pumuluyo man mismo nagapatakal or nagapakon man sang kwarta sa politiko. So vice versa na, no? Ako galing panawagan ko personal ko opinion, no, nga kung ang mga pumuluyo
tingwaan nila, no? Na hindi man sila siguro magkasakit, hindi man sila siguro magpalatian kung hindi sila kabaton isang kwarta ka politiko. Why not subukan nila, no? Ilawan nila na hindi magbaton kwarta sa politiko. Skin ka isa lang. Isa lang ka bisis na tilawan nila sa phones, no? Hindi nila supalpal nila ang mga politiko na panagtag kwarta. No, hindi nila pagbatunon para mataguhan pag makabatsag ang politiko, ang Pilipino gali is dark fossil. Munang nami na kampanya response, yung kampanya naton, at tilawan nila during election nga, hindi kita magtaton. Okay. Ti ka nami, no? Kung mabatian mo magbusin na, pero galing kiti in terms of proseso naman sa ato justice system dari Sir Jan, wasa mag-file ang mga complainants ang kaso malversation, plunder, graft, no? Ti nagagwa nga daw hindi na gani kasaka sa iban nga level sa ato siri nga gobyerno, no? Or for example, ombudsman pa lang pwede na gani kaya ma-reverse ang desisyon mo. Alin sa local court nga kung guilty sabi saka sa ombudsman. Di kibot ka lang walang sala ang politiko. Yes, Sir Pons. Ang isa sa nakita ko, Sir Pons, mga ginatawag na delayed. No, delayed ang proseso. So, ang akong ganina term, ang problema for me sa atin na proseso, si June. Talaga ng baldi na. Jugid, no? Isa, amo na lang na ilangay dahilan na bisan tuod na kita kanila kagkakusog sa ebidensya ang isa ka-appointed or elected official nagamanggaranon, no? Pagsunod niya sa gobyerno ay ito sa salakyan, sa nararan sa gobyerno nasalakyan na siya. Dako lang yung questionable no kagang isa pa dyan Sir Pons ang ato ni Balanga ginobra nga Data Privacy Act, no? Hindi mausisaan ang ilang mga manggas. Isa pa na, no? Kapagputlay mangyapon sila imbestigahan, lalo pa kung ang nag-imbestiga, ilimbistigahan man. So, that's why the problem niya sa korupsyon, ako, dalon na gini kag kinahanglan na gini tani no tutukan sa ngaton nga mga appointed elected officials, no. So ang problema ra sa aton nga sistema kag mismo sa aton nga nagapalakat ng gobyerno, Sir Pons. Okay, no, pero una giguro may guan sila kung papasar ni sir ang mga lawmakers naton. Yes sir, no, sakto maging Sir Pons. Sila nag-obra sila. Tangina nga lang, basi sila man ang unang ma-implement sila, no? So that's why namin na sa Sir Pons, na kuya agree dito kag tani seryoso na, kag hopefully ma-approve Manila, kag manginisa na kalay, ito na kuya tumaguton, grabe na, namin na nga pag-ubra kang layi kag pabor ina sa Pilipino. Mula na galing ati, sige lang, no? Damo, mada, ligad kung death penalty, ginaduso, kabalogi kita sa arguments sa House of Representatives, dapat lagid, no? Ipapasar ini, like to ganing iligad, no? Death penalty sa illegal drugs. Bisan super majority na tong members ng House Administration, pero why gito ganing mapasar, Sir John? Yes, sir. Amo na ang isa ka problema sa atin nga mga politiko. Especially nga kung ang ila interest ang mapituan, makakita ka sa kini nga mga eleksyon, makakita ka sa taong bala Sir Pons na politiko, mga Islam ka naman yung mga politiko nga dynasty bala, no? Lang pagalin ni tatay, si nanay naman, pagalin ni nanay, si bata naman, no? Utod pa gid diba, nagasawa pa, sus, Mariusuk. Ano na leadership sa ato national Pons. Hopefully na ini 2025 nga may election, hopefully makabugtaw ang Pilipino, Sir Pons, na kung ano ang effect
sa mga leader subong kag anong nahimo nila sa base sila sa solusyon balatag sang ginubra sang mga politiko nga nag-ubra sang tatlong katuig kung ano ang nahimo nila sa nasyon. Alright. Kasi matapos pang term ni President BBM daw, hindi ginigani mapasar-pasar, guro. O pulis sa required nga po, ma-approve na, kag mga seryoso na, kay advantage sa part ng mga Pilipino, no? Especially sa problema sa korupsyon nga nagalala na disubong sa nasyon, Sir Pons. Okay, sige. I hope nga may madalagon ka mo sa kausa ninyo kontra korupsyon, Sir John. Dr. John, thank you again, no, sa inyong time, sir. Thank you very much, Sir Pons. Si Dr. John Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag, diri sa aton sa bansang pungsod Pilipinas. Okay man sa iya mag-amuna, pero may mga problema gid, no? Ngayon sa lima ako na to ma-encounter, no? Sa sining sa passage pa lang sa sining bill. Ang kuan gani siguro much better siguro to kung unahon ta guro ang pag-file sang bill, no? Nga i-criminalize, no? Ang vote buying bra i-criminalize. Sa election check to na sa dyan, dapat mo natutukan kay sa vote buying pa lang korupsyon na eh. No? Pamagi na para nga magdaog ka, nga magpungko ka sa pwesto, pagdaog mo tuduhan mo nga pangawat. Ang isyu sa korupsyon kag makorap nga opisyal sa pungsod Pilipinas, hindi niya madula, no? Sa mga nasyon sa Asia, pungsod sa Asia, we are on the top 3. No, nga the most corrupt, mag top 10 ka, top 3 ang Pilipinas, no, pinaka-corrupt nga pungsod, no? So that's why when there is a corruption, no, ang poverty, ang kapigdohon, ang mga imol nga mga utod naton hindi ginama mag-alibantar ila pagpangabuhi. Kaya instead nga ang serbisyo idulong mo sa poorest among the poor, no, ginasulod pa sa bulsa sa mga politiko. Tingwa ang politiko yung malanggaranon, tila na obserbasyon, no? Sa una, pagsulod niya sa politika, ang salakyan niya to, kagang-kagang. Ang makina sa to ganito, dito pa. Di tulod-tulod. Ang salakyan niya, di tulod-tulod pa. Pag ako niya sa politika, nagdugay. Tiba duda. Hindi ka magduda. No? Way manegosyo, way makunano. Pero damo na di sa ato na. No? Sa bilog nga pungsod Pilipinas, tini mga congressman mga high-end ang mga service ni. No, mga armored van pa na yato. Ang service tapos di kondo pa na sila sa Manila. Take it mo ano ka kuan ka ayo kag kasosyal ang ilang pangabuhi. No, kano batsyag kun ikaw politiko, ni kay batsyag pamigado. Ang politiko lang nga nagmayor nga nabalaan ko to nga nabigado subong si former 303rd Brigadier General John Aying. Major General Jan Aying, nga nagmayor to sa Sara, sus, daw bulsa yo ay isulod permi mo. Ubos, iya personal nga kwarta na, Ginagasto ko sweldo niya, ginabaton niya, pensyon niya, sa arme, ginabulig niya pa niya sa tawo. Isa man lang na guro na di sa Kusay Bisaya si General Aying gamos na. Magluwasin na, ibang politiko, kapalagyo gani sa tawo. Way gata na sa opisina niya, di ba? Mga tag batod bulig pero isalig pa sa gobyerno sa kwarta sang kuan sa LGU. Sa personal yang kwarta ni sa kahatag, no? Mura mga buksidor nga mga politiko. Tiko korupsyon lang isyo. Why hindi kita maulihi, no? Sa top 5 sa mga nasyon diri sa Asia nga the most corrupt country ang pungsod Pilipinas. Paano tani top na? O kabala nagkuan na ni balatian na nimo. Magsulod ka sa politika, tentasyon mo ini, bilang isa ka politiko, no? Nga, mangawat ka. Tentasyon mo pa. Ang korupsyon, tentasyon na. Sa una, radlo ka pa, pa-isti-isti ka pa, no? Sa una, anay nga daw natuigan ka na ito, dito ko nami, makaladik bla, no? Pangawat sa gobyerno. Pero man kuno magsuyok pa sang droga, no? Makaaladik, tiya mo man na, ang pagpangawat, makaaladik man. No, kag nangin bisyo na, no? Nangin bisyo na. Si Prime Tida lang yung balang kung wala bisyo, pero may tsansa nga mag-vice. So muna,
So ang korupsyon nga nga pamatasan sa elected, appointed o kon government employee man di na madula. No? O dagani sa permit sa licensing division, nagatrabaho na gid na, employed na gid sa sa syudad. O naga-sideline pa sang process ang business permit. Nakamani pa. Imagine. Diri lang dito sa aton lokal. Even sa mga kabaranggayan ta. No? Considered as basic unit of the society, ang barangay naton. Ang korupsyon hindi magwanta. Muna, why na mga lalilay, why na to? Hindi na maduso. Mga anti-dynasty hindi na maduso. Ang pag-criminalize sa vote buying, hindi na maduso. Kaya nga, una bes nga mapektuhan sa nada. Ang mga politiko, yan aton. Ti sila man ma-approve. Ti paano na ma-approve kay silang igo da? Mawadaan sila sa bulugasan. Madulaan sila bulugasan nila da. Nibla? So, maning aton obserbasyon. Ti wais ang kasuguan di sa Pilipinas, no, nga makadulot sa mga politiko, kay bisan na priso na, ginpamatbata nagagilty sang sadigan bayan, like sa mga senador ni, no, Jinggoy Estrada, Bong Revilla, Enrile, makabil Japon. Baka sa uli, mapawalang sala pa to. Nyaway to, bislis taran to, nga mga akusasyon against sa ila to, no? May desisyon pa nga pabor sa ila. Ti imagine, no? Way pulos. Makabalos na yung mapigado naton nga mga pumulo yung Pilipino to sa mga korap nga mga politiko kung ini sila ang pangkilatan. Pangamuyuan ta na lang, no? Ngayon silang pangkilatan para isa na lang kaigo, no? Way na dawro nga mga kasuguan da, way na duro nga mga kunano nga mga ako nang aton nga himuon da, no? Kilat na lang ning mga kwan sila to. Pag kilat, di ba? Igo, third degree burn da yun mo. Patay ganing karbaw nga. Uluson mo, grabe ang kabuhi na sang karbaw. Ang resistensya niya, di mo na tani. Dapat kabalong kilat magtultol sa mga kurakot ng politiko, no? Di masiling nga nakilatan na siya, di kay korupsya mo. Ako na lang naguro, Maguro kasuguan, di ba, pulos, kauyang chimpo. Inindra sa House of Representatives. 18 minutos sa kaligad sa taknang alas 9 sa aga, no, sa aton nga pagpalagan. Magkata kita mga panumdam pagbalik nato na. Dugang nga mga balita, ka mga impormasyon, pagkatapos gidamang sini. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa adtong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa atong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanan nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy.
Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation.
Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve manini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor nagadescribe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-run sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer
organizer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814, tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Ito sa ring pagbaragay oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 34 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa aga. Para kapatid diri sa palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Check nato this time mga report gikan sa bahin sa Bacolod City Government Center. Tapos sa kay Bombo Miami Francisco ang sesyon kapon sang City Council. Inatagan na to kuno sa authority to sign si Mayor Albi Benitez sa contract sa IPM Development Management Corporation kag ang City of Bacolod sa katuig ini ang kontrata sa pagpangolekta sa basura no diri sa syudad Yasang Bacolod. I-check na to no ang report ni Bombo Miami Francisco sa Piakan Linya. Bombo Mia sa report kamen. Inaprubahan na sa Sangguniang Palungsod sa siyudad sa Bacolod ang kontrata sa IPM CDC para sa collection, hauling, kag disposal sa garbage bumapon sa triya sa siyudad sa Bacolod. Kag ini nga contract is from February 1, 2025
to December 31 bahapon sa 2025. Oo. So, suno sa pahayag ni Councilor Al Victor Espino, ang chairperson sa Committee on Laws and Ordinances, nga inibong upons ang pagpermahan po ni Mayor Albi Benitez, and then amo naman na ang ikasulod na naman para sa ratification. Kay abang upons kinahanglan gali nga a week before sa said date sa kontrata dapat na finalize kag preparado na. So, suno sa kay Councilor Espino, nga ini ang both abang upons contract ini sa howling, kag ang sa may operation and maintenance sa may Bacolod Sanitary Landfill Facility. Same date, bang upons, pero ang sa howling, ang amount bang upons is 303,272,000 pesos. And then ang sa may sanitary landfill facility is 87,997,250 pesos. Kag Bamopons, may mga gagmay lang nga mga differences sa kontrata. For example, ang una nga gin-state is ang number of tons gin-increase nga from 300 plus hina ang pasakaan to 400 tons per day. Kag ang sa terms of reference kon TOR, may ara sang iduga nga mga compactor trucks, mga bins, kag mga three-wheeled waste collection units. Kaya amo ginakuno ang nakita nga sabat sa problema sa basura diri sa syudad sang Bacolod. Pamatian bala naton ang pahayag sa chairperson sa Committee on Laws and Ordinances ang Guriang Panusod sa Bacolod, Councilor Al Victor Espino. Approve na ang contract sang IPM. Yes, ulihin na nila ginpadala sa kundo mga ginpasulod nila 3 o'clock gid. So ginaddendum. Okay. So right after nga na-approve sang SP Councilor, anong matabo? Wala pa, ma-ratify pa pero ni Mayor i-ratify pa. May mga differences, very slight differences man lang ang contract, exactly the same except for of course, ang number of tons bala to nga from 347 tons a day ginimo 400 tons. And then may request, may ara sa TOR sa terms of reference na dapat madugang sila sang number of units sa compactor trucks, skip hoist truck kag inang sang bins from 20 bins to 40 mga muna lang. Okay. So, to make them more efficient, I think daw mo maginang sabat sa problema to. Ate, sige. Approve for ratification maybe by next councilor. Yes. Makasulod naman. Maning boss. Yes. Yes, so Pons, wala naman sang iban pagid nga question kay beforehand daw na-present naman ang proposal, ang kontrata. Nagti sila lang man ang loan bidder sa tinalikdan. Ati okay ano? So ang ma-expect na naton so sa mga schedule bala especially dagko barangay Bumumiya, no? Kay ti kun duha lang ka adlaw schedule mo sa isa ka dako nga barangay, nagabinaho ang basura. So dapat kung pwede twice a week tada o kung everyday naton basta dalagko nga barangay. Sa mga dalagkuan nga barangay Bukons do may ara sang scheduled nga twice a week ang kuha sang basura. Twice a week isa ka adlaw madiling basura baho na. Yes, amo gani Bukons sa muna nga i-increase ang number sang bin agod nga hindi lang maglapta sa dalan Bumapons. No, for example, hindi na abi masulod ang mga certain barangays nga gindugangan man ang three-wheeled nga waste collection unit agod Bumapons kon hindi abi matigayon nga maubos kuha, at least may ara sa gihapon niya sang mga tawo sa barangay nga makahaboy sang basura. So giban na okay kay do kagkuring. Oo. Dali napta sa gihapon Bumapons kay wala sang butangan sang bin, ginabutang lang sa mga bakante nga lote. Ate sige, no? So awla to nato na kung saan og gining permahanay. Yes, Bumapons kay tiari man si Albi Benitez for sure nga mapirmahan na ini before or a week before sang February 1. So amo lang ning kaundan sa session na kahapon. Yes, Bumapons may ara man sang mga dalagkuan hindi magid
dalagkuan gid mo pons no nga ginapasunod. Ari mo pons addendum kay 3 PM, almost 3 PM na ginapasunod mo pons. Oo. Nakahayahay na lang subong sa kabuhi sa mga konsyalta, no? May mga resolutions man na mo pons nga ginapasulod, mga accreditation abi kag may ara man sang mga iban pagid nga paghahatagan man sang pagtamod urgent matters mo pons. Okay. Sige. Salamat gid, Bombo Mia. Ini si Bombo Mia May Francisco para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa report ni Bombo Mia May Francisco. Hindi ka ba pang ma-materialize na, no? As soon as possible ka marog tapos ng Enero. Isa lang ni kabulan na extension mo, no? Gaginatag sang sang city government sa IPM. Nakandak naman ng bidding and then kahapon sa sesyon mo to ang paghatag sang authority to sign sa aton alkalde kay Mayor Albi Benitez kag sa IPM Development Corporation. Sige, no? So koleksyon na sa basura nato na, no? Kay nangin privatize na. 40 minutos sa kaligat sa takna nga alas 9 sa agad sa aton nga pagpalagad. Ang aton nga andumanan na PNP, no, police station number 10. No, may mga ginalantaw na diri nga rason o kon motibo, no? Sa diri makabanan sa ato sa nga mga kauturan, at the same time sa ato sa nga mga kabombo sa paglutang patay sa isa ka lalaki, no? 37 anyos ni. Pero may identity, may update na kita, no? May identity na. Kag posible ko no personal grudge or love triangle, no? So hibaloon nato ni be, no? Uy, do ka familiar sang kwanto, no? Sang iyang itsura, no? Daw na sugatanan ko man, daw naga kadumduman ko nga may sugata ko mo ning itsura, no? So hibaloon naton, no? Kung bala sino gid dinhi kag taga-diin, no? Ang mga general information sang sining biktima. Set na to na, no? With the Bombo RJ Kim Kasipe sa mga update kay damo gabantay sini. Bombo RJ sa follow-up report, come in. May ara na ang ma-identity ining persona o ining ginpatay kahapon nga adlaw dira mismo sa may Handumanan, dira mismo sa may Zone 1, Handumanan, Barangay Handumanan, dira mga alas 5 sa hapon adlaw ni 22, 2025. Kag suno sa aton man nga mga sa aton kay Police Captain Glenn Montaño, ang station commander sa Police Station 10. Hindi man bumupons, may ara na sila sa ginasundan man kag posible nga ang gulo sini bumupons amo ni ang love triangle. Kay ti ang ini man nga persona or ini nga klase or ini nga babaye, ang ini kalibin niya subong sa may ara sang bana sang una kagawad na padayon pa sigapon na hibalo kung ining persona or ining lalaki nga 37 anyos o 37 years old ang may ara nga pamilya. So padayon pa na sigapon ginakonfirmar o ginahibalo ambi sa aton man nga kapulisan kag sa subong Bombo Pons padayon na sigapon ang hot pursuit operation sa siniman nga suspetsado kay bumupon sa subong mayara na sa ginalantaw man nga suspetsado ginakuha na lang ginang ebidensya, mas especially ang CCTV footage man nga makita natin nga nagasakay man sa may pula nga badya ambi nga nagalindera sa lugar apang hindi pagisagapon no diverge man ang impormasyon kiti siyempre ginasigurado pa sa atong kapulisan, pero so far bumupon may nakuha kita man nga impormasyon nga suno kaya Police Colonel Jeristy Coronica, ang City Director ng Bacolod City Police Office nga posible nga kilalain suspect kag biktima. Bangod nga ginapatawag ini nga kasman ang suspect samtang nagipakiploy sang ini patyon bangod da pamilya dobla pupons kay ko madumduman naton before ini siya gintiro nagapakiploy nga ti mambalya kasi ako nagapakiploy lang kung tani hindi lang danay sa pagapatyon kay ti may aras ang pamilya bata nga ginasagod kag ti ang balsang hambal naman sining isang ganman ang suno siya nga ti uay man ko labot kon ano yang iya nga problema bla bumupod sa mo sila nga pagbastar kay kag pero sa gyapon kag ti syempre samtang ti mga limag ni kalupok na matian sang nakakita o sang witness kag sa subong ti pakatok kataman kag also man ara sa gyapon ning gindalan man sa
dead on arrival gini or ang ining persona man kay supposed to be bumupon sa kamang pa ini pagtiro apang ginbalikan ini mga tatlo gid ka na tiro liwat kay para daw kumbaga finishing na bumupon kay daw nagakamang papagalin niya sini so among kabangdanan nga padayon ning pag sige-sige nga pagpangita sang kapulisan naton sa sining nga persona pero sa aton nga initial nga pagkakakuha bumupon ang ini man nga posible ining persona man may impormasyon kita nga nakuha nga taga Purok Ilaya Barangay Kabug syudad sa Bacolod so amo nang isa sa mga inkumpirmar na sa aton kapulisan man kag ang sigapon ti ining suspetsado hindi pa gid niya sigapon na maibaluan kag dugang pa sinibong bupons nga ti may ara man kita impormasyon nga nagsulod man sa aton nga posible nga ti ini isa man ka anay isa ka anay army man trabaho sa isa ka kompanya sa Subong bilang security guard kag ang originally ang pamilya gid pon sa halin gid mismo iniya sa Kabangkalan so amo isa sa mga ginapa sa Subong niya bumupon sa muning ginapadayon nga ginahibalo sang kapulisan kundi ni ang suspetsado kag kundi po ini nga magkadto kag also panawagan man nga ti ini man na usubi hopefully nga magsungka man tapos maobra ini nga iyaman nga ginobra nga krimen man pero sigapon bumupon sang klaro si Subong nga aton kapulisan padayon nga suspect so ni ano nga ngalan Renante gid ba Renante ni no Borje sa Subong ni amo na gani nga ti daw hindi pa gid sigapon ni nga ginadivulge pa man sa aton Borje yes mo pons dago tod ano to gayong liwat ngalan Renante ano ni sa actually mo pons ilo mo pons oo daw sa Subong daw wala pa gid nila ginadivulge pa gid ang pangalan pero wala pa gid pero ti sa gihapon ang kumbaga alias pala ni ang gin plaster nila pero kay pumupons may baluan tanin kay ti makuto naton ini pero taga Kabangkalan po sa Handumanan ni sa Gariside gid yes pumupons sa Purok actually hindi sa barangay Handumanan kundi taga dira sa mismo sa Purok Ilaya Barangay Kabug okay sa aton nakuha bumupons nga impormasyon ini ginkilala nga ti ining si Arnold Cabales 37 anyos bumupons so Barangay Kabugid sa gali yes bumupons na hindi man mismo dira mismo kumbaga dira nagpuyo mga 9 years na dira nagka-star bumupons. Nanindahan lang sa Handumanan kapon? Nagpanindahan sa nagbakal sa Sambugas dito sa lugar kag posible ginsundan ini siya kagadugang kasi na bumupons nga ini man nga persona o kun posible nga ginabantayanan ni sa daan kag sang nagtawag sa pagtawag ni mismo sang iya nga cellphone kay posible nga naman nagtawag ni si iya man ginbungguan na to siya dayon sang kasi nagtawag to sa iya kundi ang suspect ang kakomplot sang suspect possible bumupon sa mga ginalantaw naton kay siyempre amo na ang kabangdanan nga naguntat siya mo so amo nang isa sa ginalantaw naton kung tawon naton ang kunisit up mo baga sa pag ato lang paminsaron naton bumupon iniman nga ti nata siyempre mauntat ka malang kung isa sa mga bagay man nga ti siyempre mabudlay man ina buhaton na comment kung nagasigi-sige lakat ini ang motorya nagamotor pangadaan ni sa bumupons ng TMX nga itom ni kabangdanan nga ti ini ang nagpundo pagpundo amo na to ginbungguan pagbunggo amo na to pagtiro man diyon mapila ka lubok bumupons butang nagpakitlooy pa danay ining persona man apang ti wala man niya sa labot sa problema suno man sa nakakita man sa witness kabangdanan nga ti ini gintiro man sa gihapon pila ka lubok kagin sigurado gini kung lang taon naton bumupons dogin sigurado gini before man saya nagalini ning suspetsado bumupons okay. Sa dugam lang impormasyon mo Pons, aton lang pamatian ang payag ni Police Captain Glenn Montaño, ang station commander sa Police Station 10.
sir, meron na sir, bali, hindi sir, nga na yung pag-default sa, sir, kakanginan, pero meron na kami. Si alias guard, Alias guard, okay. Oo. So far, ang iniman, na istorya mo na ni, ang na-claim na ni sa pamilya? Oo, na-identify sang iyang living partner. Ginalan to, sir, nga motibo, sir, for now? Tatlo amang na dinalan to ang company ang ginapadalman ginamon sila mayara nga personal drugs mayara mga life triangle. Okay. Ang mga malapit sa mga motibo. Oo. Victim na sir, wala man ni mga record sila. Pila? 37 years old. 37 years old. Pamilyado? Living partner. Pero single wala, may kamataan na, sir? Meron. Okay. Subong ga reginiga follow up. Gabog. Sa barangay. Under. Oo. Okay. Kag ang iniman nga persona or ining ang suspetsado, sir, so far may kilong, sir? Ang ganda ng mga samandang tapos base may mga lockout siya. Okay. Base sa kanya, sa iyang partner, nabakal niya siya bugas. Nag-duty mo dito sa may sa gumanan niya. Tapos way back paguli na niya siya. Mananoon ng sundan siya. Okay. Kilala man niya kay Tikas ang Toganay? May posibilidad. Tapos may man nga ang term na Katlido General, no? Do pwede matawag balatanan sa mga atin na lingwahe. May posibilidad na kilala. May posibilidad naman na General. Ang biktima, sir, wala naman sa asawa yung daan. Mo pa nang aton nga baloon kay ang iyang asawa ni may una ni nga bana. May una nga bana. Ang kalibin niya ni Subong, may ara ni sa isang bana ya una ti ang tapos ning amo pa nang ginhibalo Subong ang lalaki ni nga biktima may asawa man pero wala pa information, sir, no? Way pa natin na pamangkot na. Oo, pero so far, sir, ang nag-claim sang labi ini o sa mga sining persona. Ang nag-claim, sir, sang biktima. Sa DNA Subong na plano pagkadalon eh. Bali ito sa funeral, ay kung iya, kung sa pamilya ko nung naiyaya. Pero nga na nagpahuway ni kaya siyempre kalibin niya lang ng upo. Kagabi nagkakabto na pagsidin sa police station, nag-confirm na siya, na-storya na yun kami. Oo, bali ang kalibin lang gini sir na istorya nyo kaging pamilya, wala naman. Wala. Kaya yung pampakit ng nanay yung pampakit ng pamilya. Originally, sir, taga-diin niya ang lalaki? Ang iyang address, barangay Kabuk, doon na 9 years na address mo. 9 months? 9 years? 9 years, 9 years na sa libin mo. Okay. So, ambot silingon, medyo... Tantay City, anyos. May tendency, kung samtang guro bakal siya. Ang bugas ng kansang duting. Hindi na sundan na siya. Okay. Gina-determine pa nato, no? Kung ang positively identified din sa mga sa mga suspect through CCTV, no? Kakandak pa more evidence, no? Para ma-prove ka. Bali, siyempre nakita ka to sa banda patay tayo sa ating witness kalang yang nag-game sa krimen, pero may possibility na may maupod siya, no? As lookout. So, manahan doon pang gina-determine, nag-gather ka more
information or CCTV footage para Okay. ibigay sa ating pangatian niya kay so far sa ating isang tao. Wala masyado CCTV sa area. Ito pa kami. May-ari kami ng identity isang motor pero hindi lang Okay, sige. Kanginan badya na pula ang ginasakyan sa suspect tapos ang atong biktima ginasakyan na motor ng itong 155 ng dating yan. Okay, so badya nga pula. Okay. Oo, Bombo RJ? Yes po, Pons. Amo yadto ang payag ni Police Captain Glenn Montaño. Natuhoy diri sa suspetsado ining biktima man sa pagpanuthang kay ti nagligad kumadunuman naton may shooting incident pandra at this is the pag-ulaman na si Police Captain Glenn Montaño kagamuning unang shooting incident ang iyaman nga buhalin sa station ko, no? Yes, Bombo Pons. So nag-schooling and then assignment dira liwat man sa police station 10. Kaga sa subong bumupon sa muning padayon ning hot pursuit operations nga hoping nga madakpan nila ning ining suspetsado knowing nga may ara na sila sang ideya kung sino ining persona kaga kung ano nga motibo ambi kaya ginalantaw nila bumupon pero so far amo na klaro sa subong nga ining iya kalibin partner ang may ara sang pamilya nga daan kaga padayon nga gini balo kun ining persona ining lalaki man ang mayara naman sa pamilya kay ti ko na taon bumpon sa 37 anyos kaga maklaro man nga ti iniman tigin na klaro naman nga ti subong ang padayon ni nga ginahibalo ni kay ginakontak man ni ang ora ginahibalo ni ang posible nga katuan o sang suspetsado man bumpons. Sige balanta na karon ang istorya kung makambal na pa interview ang pamilya kay sure ti ara naman sila sa morgue, no? So dugangan tala na karon Bombo RJ. Ini si Bombo RJ Kim Kasipe para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Sige, no? Salamat sa kay Bombo RJ Kim Kasipe. Dugang follow up diri sa Handumanan PNP Police Station number 10 naton. Kay Police Captain Glenn Montaño angon sa insidente kahapon nga nakibot do ikadua na ni ka beses nga may gilutang madira nga pero ginahimo na lang na daiya nga kuano nga palatyan sang himo yang lugar sa mga sospechado kung may patsyon sila dira nila tabuon dira na sundan, no? So mabalaan tagid na tuliid kon makabungat diri sa pamilya ti hindi ka mo mag state nga magpa-interview kay dira nang kasanagan mo, no? Sang tanan kay ti outliers pang suspect para madasig ang paglocate nato ni sa iya, no? Kag ini siya ang madakpan kamatagan masustisya ang kamatayon sa inyong himata. Sige, no? So bidyo lang alang na tiyempo nato dugangan ta na sa iban nga mapalabik ang first program adres ang Bombo Radio Bacolod. Uibis kita subong presentasyon petsa 23 sa bulan sang Enero 2025. Yalagad si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa paboda pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation.
Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig.
Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve manini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media
ukon pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo indi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Kay balobala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakay balobala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi.
DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon, pagsugod sa aton pag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi. Class dismissed. See you next meeting. Uy, wala pa man time. Nga ginbuyan na ta ni Miss Vasaw. Abot man gani, ha? Hindi man lang kitang natingala. Okay lang na, ah. Hindi pa ta? Kapudlay ba lamang puli kong gabi na nga nagaulan pa. Hosto ka, basi na luoy si Miss Vas sa aton. Wala niya ginapahalata lang ugaling. Ari payong, oh. Permi mo lang ginakalimutan ng payong mo kag magpupod pamayong si Iban. Akig ka, Gerson? O kung nagapangimon ka naman? Kita mo nga may nobyo ka, ha? Tapos nagatapi kay mo si Iban nga lalaki? Ay, kapilata na kabalahang balon nga friends lang kami ni Jude. Kag hindi malikawan nga mag-updanay kami. Tungod classmates gani kami. Tig-agi daw. Friends lang goro. Tama na ah. Kagamay nga butang ginapadako umugid. Wala na yan sa lugar ang pagpangimon mo. Oh, ari ng payong mo. Wala na ulan. Salamat, Gid. Akig ka pa sa akon? Wala lang ko na namian, ah. Nga tanan na lang ang lalaki nga nagka-istorya sa akon, pangimunan mo. Sorry lang, ha. Nadala lang ko sang bratyagon ko. Konfirme na lang nga amo kasi na, Gerson. Sa pamatsyag mo, hindi maubos ang pasensya ko sa imo. Nagnobyo ako tungod gusto ko nga may inspirasyon, hindi konsumisyon. Promise, Pinky. Mabago na ko. Hindi ka lang madula sa akon. Ay, ano na ni oras? Wala pa si Miss Vas? 7:50 na sang gabi. 15 minutes na siya nga late. Gani man, hambal sang ibang estudyante. Wala na siya kuno nga nagakalit sa klase. Bro, may nabatian ko ba lang istorya parte sa iya? Oy, ano nga istorya, Jude? Oy. Kung nagaulan kuno kon gabi, wala nagasulod sa klase si Miss Vas. Ha? Ay nga aw. Wala man sa may nakahibalo kon nga, ha? Kag kung nagaklase man siya kuno kung gabi, kag ginali lang nagaulan, ginauntat niyang klase kag nagapuli siya. Hala, tuod ka? Nga aayhan man? Basi may phobia siya sa ulan? Pinky, flowers para sa imo. Ano ni? Peace offering? Salamat kay Gerson, ha. Nagasto kapag gidya. Basta para sa imo, okay lang. Pero, inilang tandaan mo, ha. Hindi lang pala kita nga duwang tao sa kalibutan, okay? Okay. Wala naman kung nagpangakig isang makita ko kamo nga nag-updanay kamo ni Jude. Kay may upol pagig kami nga iba namon nga classmates mo. Amo na guro ay. Ay, hindi ah. Ay,
Gusto mo magkaon na ice cream? Lakat ha? Itreat ka. Pili na da kung anong gusto mo nga ice cream kaunon. Antes mo buksan ng freezer. Vanilla lang ang akon Galing kay gusto ko sa Pint Gid. Okay lang. Okay lang. Bisan tunga pa sa galon. Basta ubuson mo lang. Okay Ay, diin lang akon kuhaon man. Pinky. Tulo ka bala sa gwawo kung sinong nagatabok sa dalan, ho? Daw ginapangilala ko ina. Ba? Ang amo na maestra sa calculus, si Miss Vas. Malabay siya diri sa convenience store. Pawala lang ha. Inablang dawla lang kita kakita sa iya. Oo. Ay, ato na. Nakalabay na siya. Abi mo bala? Kamisteryosa sina sa iya mo? Bati ko may phobia ina siya sa ulan kong gabi. Hala? Kabati ka man na? Kung sino man sa inyo nakatapos ang inyo exam, ipasa diri sa ako ng inyo nga papel. Kag pwede na kamo makagwa sa klase. Ipasa pa ka submit na. Do it quietly. Yes, ma'am. Mayara pa nga wala nakatapos. Ping! Tapos na ko. Hulton talang kasagwa, ha? Okay Sige na. Una lang to sagwa ron Pasiga na ang paglakat, Ping. Kahinay siya mo yung mag-answer sa exam. Duha na lang kamo ni Miss Vas ang nabilin sa sulod sang classroom. Gabi na taho. Ari pa tayo sa 4th floor. Ay, kadasig si mo maglakat Ano kinang ginadali mo man? Kahuluya nga akong pinakaulingan nakatapos ang exam to sa calculus. Tapos, ginbayaan ko lang aton maestra nga siya na lang nabilin sa classroom. Ara man siya nagasunod sa aton sa likod. Manaog na tasagdan Ay, Ron, wala kayo ginahapos ang dali-dali? Wala. Hindi lang kuya gusto nga makaupod naton si Miss Ba sa paglakat. Nadlo kuya sa iya. Ha? Ay nga aman, wala man na siya nagkapang ano? Wala lang takabalo. Ay, hinahinay nung abi sa pagpanaog sa hagdan. Basi ko madiskrasya kita. Ara si Miss Baso, nagasunod siya sa aton. Dasigan ang pagpanaog. Ay, gusto mo lupadon ang hagdanan panaog? Second floor pa lang ni bala. Ay, ambot si Morona Hindi ko gani komportable kay Miss Bas. Sugiran talaga karungkot nga Ron, wala na siguro sang mas malinong pa sa bahin nga inis ang aton eskwelahan. Ay, subong ko kaya dapat isugid sa imong parte kay Miss Bas, how? Ay, wala ko bala katulog kagabi. Naintriga gid kuya. Kaya nga lahadlo kagid yung makadungan kita kay Miss Bas lakat, how? Ang matuod, pakaisa kong nagsugid sini sa akon. Pero aton-aton lang ni nga duha, ha? Nangako ko bala nga hindi ko inipag-isugid bisan kay sino. Ay, damo pa pasayod, Abi sukirin ako, ay. May klase pa tabla dugay-dugay. Amo niho, magpamati ka. Amo lang na? Kahaladlo ka na bala ina para sa imo? Shhh! Uy, inaya lang ang tingog mo. Basi kung may makabati. Hey, Rona, ang masiling ko lang ya,
Kaluoy ang nabatyagan ko kay Miss Vas. Kag hindi ka hadlok, no? Imo na yan nabatyagan. Ako yala inman. Basta ha, wala ka gisang sugiran. Sa banta mo, kamo lang sa pakaisa mong nakahibalo sina. Ang batch man niya galing kay ginahipstan lang nila. Class, isa sa inyo klase nga ini, dapat nga i-congratulate. Tungod siya nakatuwa sang highest score sa inyo exam. Palakpakan naton si Miss Pinky Sales. Wow! Grabe man, alam ba? Idol, to ka Pinky Hoy Jude, hindi magpatama ha. Base ko na naman ang resulta sinakaron. Miss Vas, nalagpatan ko lang siguro ang answer Sa banta ko, wala. Ginuubos mo ang bilog na time sa exam mo But silingon, ginpagana mo ang ulo mo. Congratulations, Miss Sales. Thank you, Miss Vas. Oh no! Hinali lang nga nagbudda ka, mapaskog nga ulan, ho? Ay, hindi ko lagi niya mapunggan niya. Dumangingi nagig ko. Rona, madalagan ko anay sa CR, Ay, salamat. Nahingagaw ko sabat ang call of nature. Kadugay lang gisang pugong ko sang ihi ko ba. Nahuya man ko maglisensya nga magwa. Kaysa akon ginatuod ang atensyon sa mga classmates ko. Wala, nag-uulan naman. Hala, si Miss Vas? Basi dismiss naman niya ang among klase? Ay, magwa ko din sa cubicle Ba? Ano itong nabatian ko man? May nagkapismo din sa CR? Hala. May nagkapismo matuod? Wala man ko kabatyag na may iba nga nagsulod din sa CR? Kag malapit ang diri sa akong cubicle? May iba nga tao diri sa CR? Magluwas sa akon? Uy, hala. Hibi na gid ang nabatian ko ya. Magwa ko diri sa cubicle ko Subong na. Kung sino ka man, may mabulig bala ako sa imo? Ba? Wala na ako sa mabatian nga hibi. Ba? Rona? Uy, nagapangkibot ka, haw? Silim ko na gid Ngari ka pa diri sa CR. Nagpalauli na bala mga classmate naton. Ginbuhian kita dayon ni Miss Vas pagbundak sang ulan. Buat na ta kay mapuli na ta. Si Miss Vas, sang hoben pa kuno siya, ginrape siya sang 3 ka lalaki sa isa ka maulanan nga gabi. Ang nag-rape kuno sa iya, isa-isa nga nasapwan nga patay na. Hindi. Nadamguhan kong ninsugit sa ako ni Rona. May kahilabtanan ayhan ini sa nabatian ko nga nagahibi sa CR sa eskwelahan. May kahilabtanan ayhan ini. Pinky, hoy, okay ka lang? May, Gerson, may ginhambal ka bala? Sorry wala ko ikaw nabatian. Ari lang ako sa tubang mo. Pero nagalupad pagali kung diin-diin ang pinsar mo. Palihog lang Hindi na pagsuguri. Hindi ko gusto nga maglalisay naman kita nga duha, no? Kwan, may nagsulod lang sa huna-huna ko.
Kag hindi iba nga lalaki, kundi babayi. Okay? Ano? Interesado ka naman subong sa mga babae? Maayo pang wala na lang kung nagwaupod sa imo. Makapaminsar pa ako sang maayo. Nangindulaan naman si Miss Vas. Tungod nag-ulan naman sini nga gabi. Ay, nalukoy ko sa iya Tani, hindi na lang siya pagatagan sa panggabi nga klase. Kaya kung mag-ulan, apektado ang klase namon. Maayo kay absent subong si Rona. Wala sang sablag sa plano ko. Sigurado nga wala na sang estudyante nga nagagamit sang CR sa punta sang floor nga ini. Makadto ako dito Miss, ako ini, si Pinky. Miss Vas, nagulaw ng ulan. Mapauli na ta. Pinky? Paano ka nagahibalo nga ari ako diri? Ginsunod mo bala ako? Miss Vas, kabalo ko nga hindi ka okay sa tagsa nga mag-ulan kong gabi. Paano mo nahibalan? Wala ka ba na nahadlok magsunod sa akon? Miss Vas, ari ako subong. Agod nga maghatag sang kusog kagkaisog sa imo. Pwede ko bala ikaw nga mahakos, Pinky? Ako mismong makos sa imo sang hugot, ma'am. Pareho sini. Ma'am. Pinky, salamat sa simpatiya mo sa akon, ha? Amo pala ako nakasalapo sa pareho mo. May pag-ulikid man gali sa akon. Kung ano man ang naglikad mo, nabatyagan ko nga hindi ka dapat kahadlukan, Miss Vas. Hindi. Natapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation.
Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig.
Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health maayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve manini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media
ukon pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sini nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahina sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing,
may isa ka handumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Cedric, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, sa kasaysayan. Sadto pa man, diri sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Nabakal ko nang ginsiling ni Chay Madil nga bulong para sa nagakatol nga tutunlan ni Mama Karen. Bisan na muna lang ini para magaganhagan ang barokoy niya. Bah, gaginawa lang mga tao sa utananaw? Nga ayan? Madali-dali ako. Ay, mayo kaya ko na si Cedric. Nga aw. Ay, sus, si mama mo ka rin. Hinali na siyang natumba. Nagtutulaan siyang pangalibutan. Ano? Ote, sa din siya subong. Ato na sa to, kindala to sa emergency hospital. Oo, kindala to sa banwa. Kantuan ko siya. Mapas ako sa ila. Si Joyce Tom, ato siya, palapitan ko siya. Joy, si Nanay Joy, din siya. Anong kantangan niya? Cedric to, magpakabakod ka. Anong mot mo silingon, Joy? Inihingagaw namon sa diri ka ina, apang igo lang kami nga nakalambot. Nabugtuan siya sa ginhawa to. Ano? Gin heart attack siya kuno? Hindi! Hindi! Mama Karen! Isa-ano na lang ako. Wala na mga tinugang nagpalangga kag nagulikid sa akon. Salamat na lang. Iarap ang pamilya ni Erika nga nag-aalalay sa akon. Kaayogid sa ila. Kagusto sila. Kinanglan ko nga magpakabakod. Maningwa ako para nga mabuhi. Ako mapadayon sang kabuyan ni Mama Kareng.
akong mabulo sa iya pwesto sa merkado. Pila ka tuig nang nakaligad, sugod sa mapatay si Mama Karing. Kaginpadayon kong pagbaligya sa utanon sa merkado. Kagsalamat naman kay bisan paano, nakasupot-supot na gid man ako. Kagsabanta ko, may muna ako nga makaeskwela sa college. Gusto ko gid makatapos ang akong pagtuon. Ang buhaton ko, mabaligya ako sa utan saga, kag maeskwela ako sa hapon. Cedric, silin ni Mama. Hindi ka na lang kuno magluto sang panyapon mo kung nagpauli ka halin sa school. Dalaan ko lang ikaw karon sang pagkaon diri sa gabi. Madamo gini salamat Erika ha. Kadyutay sina nga bagay Kagogali. Wala man ko klase sa Sabado. Buligan ko ikaw baligya sang utan Ha? Matuod? Oo, gani. Pero galing kainit dito kun ugto. Basi blakon magreklamo ka. Hindi no. Pero basta pamahawan mo ko ha. Wala sang problema. Dason, hatagan mo ko sang 20 pesos ha. Nakaibalogid ko nga mo na dayon ang isugpon mo. Syempre no, para may extra ko yung nga balon sa Lunes. Sige, nalang gani. Inaya. O ano? Nadulong mo na ba lang panyapo ni Cedric? Oo, Ma. Kung amo, iplastar na lang nato ng lamisa para ga makakaon naman kita. Ate, sige Ma. Arag. Ma? Naano ka? Erika, anak, kasakit sa tiyan ko. Hala, Pa! Pa! Dali diyan! Si Mama! Si Mama! Madel, kinanglan mo na siguro nga magkanto sa laing nga doktor. Kaya wala ka man nag-aayo sa doktor nga nag-atipan sa imo subong. Oho, napiharan ko nga kadako na sang giniwang mo. Hindi ako magpati nga UTI lang giyapon na ginabatsyag mo. Kanibuas mismo, mapa-hospital kita. Ipatanaw nato na ginabatsyag mo nga ina.
Diyos ko, Madel. Nga nga nagbutig ka sa akon. Kay sa aton anak. Nga wala ka nagpanukit sa matuon. Nakita sa x-ray mo. Kadako sa bukol nga nagtubo sa matres mo. Kag nahulog na ini sa kanser. Roding, patawara ako. Apang hindi ako makahibalo kung paano ko iniisugid sa inyo ni Erika. Kaglabaw sa tanan, kadako sang gastuhon naton kung magpadayon ako sa pagpabulong. Mas prioridad ko ang pagtuon ni Erika. Kung nagbaybalo ka lang kung tani nga daan sa temprano pa. Kung tani, nabuhatan pa yun sa paagi. Roding. Kasakit si Madel. Ito hindi ka babato na ginsalin sa doktor. Stage 4 na ang cancer mo sa matres. Ginabaton ko na, Roding. Kung ano gid man ang matabo sa akon, ginabaton ko na. Cedric, wala na si Mama. Inbayaan na niya kami. Nahinalian ng gani ako sini. Naluoy ako magpanumdom. Ginsakripisyo niyang kabuhi niya para sa akon. Kang hindi ko maibalaan kung tubtubsan ako mabaton nga wala na si Mama. Kunangin manggaranon lang kung tani kami, Cedric. Erika? Oh? Nag-ibi ka naman? Nadumduman ko lang si Mama. Hindi lang kay ikaw nagakahidlaw sa iya. Ako ganiya mo man. Kagamo man si Papa mo. Pero wala na kita sa mahimo. Kundi ang batunon. Nga tubtubsan, no? Hindi na natin makita pa si Chay Madel. Cedric, may klase ka ba labwas? Oo. May make-up class kami sa major subject namon. Nga aman. Gusto ko tani nga magbisita sa lulubngan ni Mama buwas sa hapon. Balo ka gid nga hindi ko pwede, no? Alin sa eskwelahan, madiretso na ako sa snack house nga ginaubrahan ko. Ate, sige okay lang. Ako na lang isang mabisita kay Mama. Ang mayo pa siguro. Sa madason nga sa badon lang kita mabisita kay Chay Madel. Inakon okay lang sa imo. Hindi ko gusto nga isanon ka lang nga magkadto sa patio eh. Kay pila ka bisis na gani kita nga nagkadto dito. Apang hindi ka man gihapon makatoltol. Man, wala ka sang sense of direction. Sige na lang gani Anta sige na. Magsulod ka na sa balay ninyo. Kaya ako, mamalansya pa sang uniform ko. Ma-report pa ko sa obra ko eh. Basibla kung malate naman ako ha. Dalaan na lang din ang uniform mo kaya ako na lang maplansa. Ha? Matuod? Sadya? Sadya ay. Pilya kagid bila mo? Ate sige dalon ko dire. Mayo na nga ikaw na lang magplansya samtang nagapaligo ako. Pero hindi ka magreklamo ha
Kung matapos ko plansa ang uniform mo, ha? Ano abi kay kung nagaplansya ka? Daw wala mo man ginapainit ang plansya? Hindi ko na lang paplansahon eh. Maayo gani kinagapresentar ko, no? Ikaw na lang plansa. Kaya para wala reklamo. Oh, sige na. Ikaw nang bala. Pero hindi man ko magdala sa paborito mga burger karon magpuli ko. Sige na lang gani ah. Mamalansan ako ah. Ina iya. Good girl. Erika, anak. Uy, pa, good morning. Timplahan ko na bala ikaw sang kape? Sige, palihog anak. Ote, kamustang tulog mo kagabi pa? Mayo man May ko na mo sina. Ay, magulat ka lang sa makadali pa ha. Kaya matimpla ako sang kape mo. Nga daw hindi ko permi makita si Cedric anak. Nag-ilis naman nabing schedule niya sa trabaho pa. Mo bala? Hasta anong oras ba ang trabaho niya? 9:00 ang gabi pa. Saan o ganitong siling mo nga field trip ninyo? Sa Miyerkules na pa. Mo bala? O ano, saan ka mo dapat nga mabayad? Dapat, Martes eh. Dapat sa Martes makabayad na ko. Kaya mo nang amon deadline pa. Sige. Kung na mo ma-overtime na lang ako sa pagbiyahe sa taxi subong. Butangan mo na lang palihog sang kanoon ang lunchbox ko ha. Para sudan na lang ang baklon ko karon. Nga apaw, malakat ka na dayon. Lutuon ko pa ganing manok. Adobuhon ko lang. Anak, hindi ko na mahulat ina. Amo sining oras ang madamo sa pasahero eh. Tapusong ko lang pagpangapi kay magpaligo para nga makalakat na dayon ako. Pa? Duro-diretso nung pag-overtime mo sa biyahe sa taxi pa. Tapos, 11:00 ka na sang aga nakapauli. 4 o 5 ka oras lang ang tulog mo. Dason, malakat ka naman para magbiyahe. Kinahanglan ko mag-double time anak. Isa pa, kadamo abis ang aton balayran eh. Labi na sa eskwelahan. Ate, sige pa. Pero maghalong kagid pa. Kinakaibalogid ako. Nga kulang ka sa tulog. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Cedric, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa tupaman, diri sa kasing-kasing ko. Sa direksyon ni Marnie Mungkal.
Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy agon nga magpauli na sa lugar sa payaw daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwa ang mga payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat na magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat,
kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health maayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure. Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alaala ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib.
Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino. Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang hapon sa inyong lahat. Narito kaming muli na magbigay aliw sa inyong lahat dahil sa walang humpay na pakikinig ninyo sa drama na ginagawa namin dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inyong mapapakinggan sa lahat ng mga radio station ng Bombo Radio, pati na rin sa kanilang Facebook Live at YouTube. Nakatanggap ulit tayo ng sulat mula sa ating tagapakinig na nasa likod ng pangalang Remy. Dito sa Recuerdos de la Vida. Hiniling ni Remy na itago natin sa pangalang yan. At ganito ang sulat ni Remy. I have loved you more than I could. Dear Tia Sofia, bago ang lahat, gusto kong batiin sa pamamagitan nitong sulat ko ang lahat ng staff ng Bombo Radio Philippines, lalong-lalo na sa mga drama artist ng Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Binabati ko rin ang mga kagaya kong tagapakinig sa station na ito. Napasulat po ako sa programa ninyong Recuerdos de la Vida dahil meron akong karanasan na nag-iwan sa akin ng alaala o kaya nagbigay ng recuerdo sa aking buhay. Hiling ko na itago niyo ako sa pangalang Remy. Masasabi ko po na maraming pagsubok ang dumating sa aking buhay na nagbigay sa akin ng aral. Kung may kapareho ang sulat ko, sana po ay magbigay ito ng refleksyon sa atin. At kung ano ang mga kaganapan, ganito po ang simula. Dahil sa mga bisyo mo, nakakalimutan mo na ako, Edwin. Mas mahalaga pa ang mga barkada mo kaysa sa akin. Ano bang problema mo, Remy, ha? Nandito na nga ako. Bakit? Gusto mo bang lambingin kita? Ha? Hindi kita pinagbabawalan. Nayakapin ako. Pero please, huwag sanang ibang pumasok sa isipan mo. Makalimot man tayo, nakahanda akong pakasalan ka. Pakakasalan mo lang ako kapag buntis na ako? Ano bang problema mo sa akin, ha? Ha? Please, huwag mo sanang ilapit masyado yung mukha mo sa akin. Bakit? Nababahuan ka na ba sa akin, ha? May iba ka na bang mahal, yumayakap at naglalambing sa'yo, ha? Amoy alak ka kasi at amoy sigarilyo ka. Diyan ka na nga lang. Tignan nga natin kung makakahanap ka pa ng lalaking walang bisyo. Sana
Kinilatis mo ng mabuti ang naging nobyo mo. Hindi yung maraming bisyo. Nagkukulang na nga siya sa akin. Nagalit pa siya nung sinabihan kong amoy alak siya. Nobyo mo pa lang siya. Hindi ka pwedeng masira dahil sa kanya, anak. Inay, mahal na mahal ko si Edwin. Pero, nararamdaman mo na wala kang halaga sa kanya. Sinasaktan ka lang. Hindi mo alam baka may iba na siyang nobya. Huwag naman sana, inay. Baka hindi ko alam ang gagawin ko kung ipagpapalit niya ako sa ibang babae. Kailangan na nakahanda ka sa magiging resulta ng relasyon ninyo. Maintindihan kita kung bakit takot ka na mawala sa'yo si Edwin. Ganyan talaga kung mahal na mahal mo ang isang tao. Pero kasintahan mo pa lang naman siya. Mas masakit kung mag-asawa na kayo. Huwag na nating pag-usapan si Edwin, ate. Nakisabay akong pumunta dito sa mall para mag-unwind ako sa nangyayari sa amin ni Edwin. Remy, maging matatag ka sana. Si Edwin, may usapan ba kayong magkita dito sa mall? Ayun May kasama siyang babae? Ayun nga. At magkahawak kamay sila. Ayaw kong tingnan natin. O kung ganun, halika. Bago nila tayo mapansin. Halika, kausapin mo na lang siya sa ibang araw. Kanina ka nagre-ring ang cellphone, Edwin. Pero hindi niya sinasagot. Kasama niya kaya pa rin yung babae. Remy, magpalamig na lang tayo dito. Gumawa na lang ako ng halo-halo. Kasi hindi natin natuloy ang pag-ice cream natin sa mall kanina. Ate Victoria, hindi sinasagot ni Edwin ang tawag ko. Baka talagang ipinagpalit na ako ni Edwin sa babaeng yun. Ay, naku, pabayaan mo na yun. Kalma lang dyan, ikaw ba? Ano ba yan? Hoy! Ikaw na babae? Ang asawa ko. Halika nga rito. Please, Leandro. May bisita ako. Wala akong pakialam sa bisita mo, Victoria. Ate Victoria, uwi na lang ako. Wag muna. Wag kang mag-alala. Ako ang bahala kay Leandro. Noong makilala ko si Ate Victoria at Sofia, dahil alam kong matigas siya, bukod sa kay inay, sa kanya ko sinasabi ang lahat ng problema ko. Pero sa panahong iyon, na sinama ako sa kanilang bahay, nalaman ko na meron din pala siyang mabigat na problema sa kanyang asawa. At ganito po ang mga sumunod na pangyayari. In love with you till the end. Ang bait mo talaga, Ate Victoria. Kahit sa birthday ko, binibigyan mo ako ng regalo. Pero ano ito, ate? Buksan mo na lang para malaman mo kung ano yan. Simpleng regalo lang yan para sa'yo. Pero alam ko, malaking tulong yan sa'yo. Mas lalo akong nahihiwagaan, ate. Ano ba ito? Basta buksan mo na. Alam mo, pinabalot ko yan para maging sorpresa. Tuwing malulungkot ka, iswitch mo lang yan.
Sigurado, mawawala na ang stress mo. Oh. Ha? Radyo pala ito, ate? Oo. Nakwento mo kasi sa akin noon na nasira ang radyo ng nanay mo. At gustong-gusto ko rin na makinig ng drama na gaya ng nanay ko. Pero baka maiyak lang ako, ate. Kung ganun, huwag na lang drama ang pakinggan mo. Makinig ka ng music dyan sa SM station, o... Lubos akong nagpapasalamat, ate. Alam kong masisiyahan ng nanay ko kapag nakita niya itong radyo. Gamitin mo yan. Kapag nalulungkot ka, makinig ka lang ng masasayang musika para mawala ang problema mo. Oh, bakit mo pinatay ang radyo? At bakit ka naiiyak, Remy? Inay, mas lalo lang akong iiyak sa tuwing napapakinggan ko ang kantang yan. Pinapaalala niya sa akin ang mga naging masasayang araw namin ni Edwin. Kitang-kita ang panluloko sa'yo ni Edwin. Sana kalimutan mo na siya. Pero mahal na mahal ko si Edwin, inay. Nasaktan ka ng lubusan. Maawa ka naman sa sarili mo, Remy. May karapatan ka ring lumigaya. At hindi si Edwin ang sisira sa buhay mo. Makakahanap ka rin ng lalaking magmamahal sa'yo. Sige, inay. Papasok na ako sa kwarto ko. Pero mas lalo kang mag-iisip ng hindi maganda kung nag-iisa ka. Paano kung maghanap ka na lang ng trabaho? Parang wala pa sa plano ko ang pagtatrabaho, inay. Dahil baka hindi rin ako magtagal sa papasukan kong trabaho. Niloko na kita, Remy. Kailangan pa bang tawagan mo ako, ha? Marami akong kasalanan sa'yo. Hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko, Edwin. Mahal na mahal kita. Miss na kita. Nandito ako sa Manila. Naghirap na ako. Muntikan pang masira ang cellphone ko. Kaya maaaring hindi mo na ako matawagan. Mahal na mahal kita. Pero bakit mo ako niloko? Dahil lang ba sa isang bagay na hindi ko maibigay sa'yo? Pasensya na. Nagwa-warning na ang cellphone ko. Mahal na mahal kita. Patawarin mo ako, Remy. Yan ang sinasabi ko sa'yo, Remy. Mahihirapan at manghihina ka lang kung dito ka lang palagi sa bahay ninyo. Nagpapasalamat ako sa iyo, ate, sa mga tulong mo sa akin. Lalo na sa paghanap ko ng trabaho. Kapag makuha ko na yung sweldo ko, ililibre kita. Ay, naku, ipunin mo na lang yan. Magpamerienda ka lang, sapat na yun. Walang problema. Naiinggit ako sa iyo, ate. Wala kang problema. Gaya ng palagi kong sinasabi sa iyo, kahit may problema, huwag mong kalimutan may tumatawag yata sa iyo, ate. Si Leandro, ang asawa ko. Baka may importanteng bagay na sasabihin na naman sa akin. Ganun ba? Naalala ko, may importante pala akong gagawin. Mauna na ako, ate. Sige. Hintayin mo ako saglit. Kakausapin ko lang si Leandro.
Ihahatid na lang kita sa inyo mamaya. Nanay Miding! Nanay Miding! Remy! Si Ate Victoria yun, Ninay. Parang nanginginig ang tinig niya. Ay, ako na lang magbubukas ng pinto, Remy. Gawin mo na lang ang ginagawa mo. Nanay Miding, pwede po. Dito muna ako sa inyo magpalipas ng gabi. Pumasok ka, Iha. Bakit? Anong nangyari? At nanginginig ka? Salamat po. Ate Victoria, bakit ganyan ang itsura mo? Ano kasi, lasing na naman si Leandro. Natatakot ako kasi basta natatakot ako. Ganun po. Hindi ulit alam ni Leandro ang mundo niya dahil sa sobrang pagkalasing. Nahihiya pa akong makituloy sa bahay niyo pero wala akong magawa. Walang problema dyan, ate. Open ang bahay namin sa'yo. Ay, napakalaki palang problema mo. Oo. Mas mabigat pa sa problema mo. Pero hindi ko lang pinapahalata na mahina ako. Ang tatag mo, Ate Victoria. Pagsubok lang ang mga yan, Remy. Alam kong magbabago rin si Leandro. Ate, ang cellphone niyo yata ang tumatawag. Ang isang cellphone ko yan. Naiwan ko sa bahay. Sigurado, si Leandro ang tumatawag. Sagutin mo. Hello? Gabing-gabi na. Pero umalis si Victoria, Remy. Walang hiya ang babaeng yan. Kuya Leandro? Naiwan niya ang isang cellphone niya. Pero hindi niya sinasagot ang tawag ko. Kaya ikaw ang tinawagan ko. Ate Victoria, anong sasabihin ko? Palaging pumupunta si Ate Victoria sa amin, Tia Sofia, sa tuwing mag-away sila ni Kuya Leandro. Dahil itinuring ko na siyang bilang isang nakakatandang kapatid, magkasama kaming natutulog sa aking kwarto. Pero isang gabi, nagising ako at nagulat sa ginagawa sa akin ni Ate Victoria. At ganito po ang mga pangyayari. In love with you till the end. Ate Victoria, hindi pwede ito. Huwag mo akong yakapin. Patawarin mo ako. Mamiss ko lang kasi si Leandro. Pero pareho tayong babae. Malaking kasalanan ito sa Diyos. Kahit yakap lang, masaya na ako. Parang awa mo na. Hindi ko akalain na tumoy ka pala. Ito bang kapalit ng kabutihang nagawa mo sa akin? Huwag mong isipin ng ganyan. Huwag kang mag-isip ng ganyan. Patawarin mo na lang ako, please. Bakit ka tumayo, ate? Uwi na ako. Iba ang nararamdaman ko dahil... O sige, hayaan mo. Hindi na ako magpapakita sa'yo. Pero gabi na. Baka kung ano pa ang mangyari sa'yo sa daan. May napapansin ako sa inyo kay Victoria, Remy. Sana nga ay nagkamali lang ako. Patawarin niyo po ako, inay. Nadala lang po ako sa damdamin ko. Parehas kami ni Ate Victoria na uhaw sa pagmamahal.
Pero pareho kayong babae. Hanggang yakap lang naman po. Ay, di ko sukat akalain na ganito ang kahantukan nito. Inay, di kaya mas maganda kung magkalayo muna kayo? Maghiwalay muna kayo ang ibig kong sabihin. Ano? At huwag mong patutulugin sa kwarto mo. Masasaktan lang ako, inay. Hindi ko po kakayanin. Mahigit 2 linggo nang nakalipas na hindi pumupunta rito si Ate Victoria. Lihim kaya siyang kinausap ni Inay? O kaya nakapag-isip-isip na rin siya? Ay, namimiss kong mga yakap niya. Diyos ko, patawarin ko sana ninyo ako. Remy, may tao. Tignan mo kung sino yon. Edwin. Remy, matagal kong pinag-isipan kung magpapakita pa ako sa'yo o hindi na. Edwin. Marami akong naging kasalanan sa'yo, Remy. Sino yung kausap mo, Remy? Papasukin mo. Pasok ka, Edwin. Hiyang-hiya ako sa nanay mo, Remy. Kanina ka pa naming hinihintay ni Leandro, Remy. Ate Victoria, akala ko di mo na ako tatawagin. Bakit hindi? Nagtapat na sa akin si Victoria. Pero nagmakaawa siya sa akin at pinagbigyan ko. Walang kasalanan si Remy, Leandro. Ako ang may kasalanan. Namiss lang kasi kita. Hindi ako magagalit. Ako ang may kasalanan. Marami akong pagkukulong sa iyo, Victoria. Kung kailangang magkalayo kami, sige, iyan ang mangyayari. Gagawin ko ang lahat para makayanan kung hindi na tayo magkikita, Remy. Pero sana manatili tayong magkaibigan. Nagpapasalamat ako at pinayagan pa din ako na mamasyal dito sa bahay ninyo, Aling Miding. Sa kabila ng mga pagkukulang ko kay Remy. Halos di nakayanan ni Remy ang mga pagsubok na naranasan niya dahil sa pagmamahal niya sa iyo. Kahit pinabayaan mo siya. Bilang isang kaibigan, naiintindihan kita, Edwin. Mas maganda yata kung iiwan ko muna kayo rito, Edwin. May gagawin lang ako sa kusina. Sige lang po. Bahala ka muna sa kanya, Remy. Remy, naiintindihan kita. Kung ayaw mo na akong bigyan pa ng isang pagkakataon, matatanggap ko. Nasaan ngayon ang babae mo? Wala ka bang anak sa kanya? Meron. Pero nag-asawa na siya. Nasa ibang bansa na siya ngayon. Inilayo niya sa akin ang anak namin. Hindi basta maaalis ang sugat sa aking puso dahil sa ginawa mo, Edwin.
Kahit lilipas ang mahabang panahon, nandito pa rin sa puso ko ang hapdi, bunga ng ginagawa mo sa akin. Remy. Madali lang magpatawad, pero mahirap makalimot. Tama po si Inay Tia Sofia. Karapatan kong magsaya. Pero hanggang kailan ako makalimot sa mapait na nangyari sa aking buhay? Marahil panahon lang ang makasagot nito. Kahit kailan, nandito pa rin sa kaibuturan ng puso ko ang hapdi at di ko basta maiwawaksi. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan sa Bombo Radio. Ang nagpapasalamat, Remy. Till the end, the times change. Kakaiba ang karanasan mo sa buhay, kaibigang Remy. Pero talagang ganyan ang buhay. Maraming pagsubok na darating sa atin. Hala, hanggang dito na lang rin. Patnubayan sana kayo ng may kapal. Salamat din sa inyong paglahok dito sa ating programa. Mga kaibigan, hanggang dyan na lang nagtatapos ang kasaysayan ng buhay ni Remy na nag-iwan sa kanya ng rekwerdo. Ang liham ni Remy ay isinaayos para sa script ni Delphine Damayas at sa direksyon Letty Astudillo Aquino. Inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio